Ugas ang ear noise o kon acoustic trauma. May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may Paradyo Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 14 minutos ang nakaligad sa tagnay ng alas 4. Welcome sa palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Pitsa 20 kita sa bulan sa Marso tig 2022. Kagaliwat kita magadulong sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna ng alas 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong hapon, pag-updan kita sa aton ng mga Bombo reporters, subuman sa aton ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato ang aton ng mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton ng mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Piragi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa atong karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Gina-preparahan na karon ang matabo nga transport strike buwas nga daw. Mag-umpisa ini alas 3 ang kagahon kag magatapos sa Martes sa hapon. Kag mangin kaupo naton karon si Mr. Jigo Malakad, mga kabyanan, Secretary General sang Undok, nga mo magapamuno sa sining patigayon ng transport strike. Kag subuman sa pila ka mga balita lokal, sa pila ka mga police report, may isa ka shooting incident nga nagluntad kagina sa may barangay Mansilingan. Sa din isa ka 14 anyos ang nasalabat sa sining shooting incident. Kag may shooting incident man nga nagalunta dito sa may banwa sang Ibi Magalona. Kag sa aton nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa aton nga mga top stories of the day. Ang sa aton balita nasyonal, mga kabyanan, ang may pila ka mga
preparado na karon ang patigayunon man nga debate, no, vice presidential debate, no, sini nga hapon o kung sini nga gabi. Kay kagabi ito ang presidential debate ang patigayon, ti subong naman nga hapon amo ang pagpatigayon naman sa vice presidential debate. Samtang sa piyakabahin sa nagapanguna nga mga balita international, balita gikan sa luwas sang pungsod, naglabot na sa 850 ka mga sibilyan ang nagkalamatay sa gera dito mga kabyanan sa Ukraine. Ang natin mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal ka international. Ato di kapangalagad karon sa o sa siling nga palatuntunan Bombo Report Sunday edition. Bagulang nagabubo ang madamol nga ulan. No, diri mga kabyanan sa aton nga syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ginalantaw naton ang pila naman ka mga areas nga posible pagduawon sa nga baha. Amo ni ang nagakatawo basta magbubo ang mabunok nga ulan. Diriya sa aton nga syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ang pinakanami lang diriya sa aton sa syudad kay kung magbubo ang madamol nga ulan kag nagsaka ang tubig kag may pagbinaha sa pila ka mga area, kadasig lang man mag-subside, no? Dasig lang mag-subside ang baha. O silingon nga may agyan pang tubig ang aton nga mga kanal, ang aton nga mga drainage system naga-function pa ini. 19 minutos na nakaligat sa tag na ng alas 4. This time, ako na ito ng report ni Bumbo Gracelyn Lubaton, no, sa pinaka mga police reports. Ilabi na gid ang preparasyon mga kabyanan sa aton nga Bacolod City Police Office sa sining transport strike nga patigayunon. Kaya pinaka mga police report shooting incident nga nagaluntad sa palibot sa aton nga probinsya sa Negros Occidental. Sa piyagaling niya, Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Mamudan, tani, wala na lang ining transport strike o kundi na lang pag tayo nun. Supporting ini, no, sa gihambal ni Police Colonel Joseph Martir ang hepe sang Bacolod City Police Office, Mamudan. So, kahit tungod nga buwas na, no, Lunes na adlaw, dason Martes pag ini adlaw, Mamudan. Ang mga kapulisan diri sa Bacolod City ang naghanda na lang gid, no, sa patigayunon nga transport strike. So, Mamudan, last stress ang kaagahon, maga-deploy na o kung prepare na, no, sa pagbantay ining mga kapulisan ta. Kag as of now wala pa sila sang location gid kundi in patigayunon ang mga rally o kung may rally man gid, Mamudan, no. Apang ginahibalo pa na sa karon kung diin man gid nga mga areas para nga ang ato sining mga kapulisan para gid siya, no, para magbantay. So, Mamudan, aside from igahatag nga libreng sakay bala sang LGU, no, sa Bacolod City, may ara man sang iga-augment o kung bulig ang aton sa mga kapulisan sa mga commuters naton, no, diri sa syudad sang Bacolod. Kung maalangan, may ara sang mga patrol cars magadulong sa ilang padulungan, Mamudan, no, kay Lunes saan nga adlaw madamo gidya sang sako lang ng mga kuturan ta nga nagaobra, no, unang adlaw sang semana, Mamudan. So ang aton sini nga mga kapulisan ang ara lang gid, no, para buwas kag kumahimo, Mamudan, kabay pa ang ini nga transport strike according kay Police Colonel Martir, mangin matawhay lang kag wala sing kamo nga matuga. So, Mamudan, pamatian ta ang kahayag sang hepe sang Bacolod City, si Police Joseph Martir. Tomorrow, no, as early as 3 a.m. siguro, we will be deploying our personnel na sa mga rally areas. Wala pa naman na-identify kaya wala pa man kapalo kung sila marally, but pangitao na naman buwas and we will ensure visibility para ma-prevent ang mga ginamo o pangharang sa dalan. Hopefully wala man siguro, but present pa lang, ensure pa lang present. Ang mga kapulisan maghatag pala sa libreng sakay sa mga kauturan ta
Yes, kung may ara na kinanglan, pwede man namo na ma-service sa ila. But I think may ang LGU do may ara man yung libreng sakay siguro. Kung wala, we will assist in transporting our commuters. Tomorrow, 2 days na mag-strike. Hindi na lang mag-strike. Daw naman tayo tumuloyo kapag gahe. But anyway, your GCPO will always be there to ensure na safe ang aton na pag-traverse sa mga commuters sa aton area. Mamadan. So, preparado, no? Ang akto na Bacolod City Police Office. Pero hindi ka man siguro paralisado ang tanan nga transportasyon na buwas kay hindi ba daw mga taxi daw mapadayon man nga nagabiyahe? Yes, Mamadan. Ang mga taxi drivers ang hindi gid mag-intra sa pati kayo nun nga transport strike, no? 2 days na, Mamadan. So, ibaluon tani karon dugay-dugay kay bisita ko man dugay-dugay si Mr. Jigo Malakad. Tanaw naton kung ano pagin nga mga transport organization kay man damo man di transport organization sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod kaya sang nagligad to daw hindi mag-intra ang iban nga transport group pero sa latest naman daw ma-intra naman tanaw naton ang latest sini kun bala maparalisa nila 100% ang transportasyon ang dako nga kompanya sang bus daw hindi guro mag-intra. Mamadan sa bahay naman sang Viacar Incorporated, Transit Incorporated, hindi sila mag-intra, Mamadan, no? Sa pati kayo nga transport strike kay madamo nga mga pasero ang mapektuhan. Kaya originally ang kausan isang undok, amo man to ang modernization sang jeepney mo. Sila ang transport strike, isang ulihi lang nag-asod-asod ang pagsaka sa presyo sang langis, daw ginlakip na malanisa, ila sining nga ginasinggitan. Nag-trigger pag Mamadan, nga dayon na lang gid nila ang ining pag-transport strike was. Sige. So, hulaton naton, tanaw naton, no, kay kung ano ang sitwasyon buwas sa transport strike, pero ang pinaka mga opisina sang gobyerno daw, halimbawa ang sa mga schools daw, hindi naman lang nila gina-required ang mga manunudlo nga magkadto sa eskwelahan. Yes, Mamadan, nilalanta Manila ang mga possibilities pala. So, mga matuga, sini nga pag-transport strike, no? So, siguro, nag-meeting sila ahead of time para nga hindi man mangin-hassle ang nga duha ka mga adlaw, Mamadan. Sige. Balikan ko lang dugay-dugay ang pila mo ka mga reports kay para ma-facilitate ko si Mr. Jigo Malakad, Bombo Grace. Yes, Mamadan. So, ini si Bombo Grace din ba ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton. Ang aton Bacolod City Police Office preparado naman sa buwas nga adlaw, alas 3 pa lang sa kagahon, mag-deploy na sa tao para nga ma-secure ang bilog nga syudad sa Bacolod, ma-maintainer ang peace and order, kag way pa man nila may baluan gani kung may mga rally nga patigayonon sa pila ka mga area. Kag amo maning ilang monitoron kag ila pagabantayan ang pila ka mga patigayonon nga rally kung may aragin man sang rally. Okay, so para nga mangin klaro sa tanan naton nga mga tagpalamati sa mga may trabaho buwas, tinguhan naton nga makapakigupod sa kay Mr. Jigo Malakad, ang Secretary General sang Undok, kay para nga aton na bilang tawon kung ano ang posible nga mangin senaryo buwas, no? Kag sa mga okay, sige lang, balikan lang, sige lang na dial, no? Kaya naka-schedule kita siya, dugay-dugay, no? Kag ang mga salakyan nga iban, may mga iban niya nga mabiyahe lang gigyapon mo. Amo ni ang nagkasami nga nagkatabo, basta may mga transport strike nga ginapatigayon, may mga di pasayro lang isa gyapon nga nagabiyahe. Ang usually nagkakatabo sa una, ginapangabalabagan ini, may mga barikada silang ginabutang sa pila ka mga entrance and exit area sa syudad sa Bacolod. Kaginabantayan ang mga nagabiyahe kay ang ining transport strike, kung hindi mag 100% nga para lisar mo ang transportasyon, daw hindi mo magyapon ma-achieve ang inyong singgitan, ang inyong kausa. Now, that's why nga
nga paralisar ini 100%. Kadamo na nga mga beses ang una nga nagpatigay sa transport strike nga at least na pamatian man ang kausas sang transport group ilabi na gid ang ining pagsaka sang presyo sang gatong sang una na dumduman ko pa banwa sa panahon ni Presidente Fidel Ramos nagsaka man to ang presyo sang gatong by 35 centavos. Sang pagpasaka to by 35 centavos. Centavos lang ipasaka. Nag-ibual ang transport group. Ang transport sector nagpatigayon sang transport strike. Kagin paralisar ang 100% gin paralyze ang pagbiyahe sa salakyan. Atin nagkuan man to nagbunga man to sang positibo nga resulta. Kagin kuan gin paiway ang increase. Tigaling kiti okay lang to yung ipaiway increase to nga 35 centavos kay sentimos lang to. Subong do ka budlay gid siguro. Imagine nyo na nga hindi lang niya tag salapi, tag piso, tag 5 ka piso, tag 10 pesos ang ginasaka mo. Pero may mayo nga balita ba no kay sa sunod nga semana do may aras ang price rollback. No, may price rollback sa petroleum products. Kag big time rollback man kuno. Pero bisan i-big time rollback pa na, daw hindi siguro mabalik na sa presyo nga mga 45 pesos ang tagsa ka litro. Or ibutang lang, matungtong lang sabi sa 50 pesos. O, imagine nyo na banwa kung ano kadako ang diferensya sa 50 pesos kag subong galabot 67, 70. May ara sobra pa 70 ang presyo sa gasolina, ang litro. Kung mag 50 pesos, ang imo ang imong 500, pulo na niya ka litro mo. Pulo na ka litro. Kung mag 70 ang imong ang litro sa gasolina, ang imo pulo ka litro, hindi niya 500, 700. Imagine mo na nagdugang 200. Kung usually ang imo ginatugong 500, kaya ang 500 mo makaigo na sa 2 kadlaw nimo nga pakadto pakari sa opisina kag pulo sa inyo nga puluyan. Ang 500 mo 2 kadlaw. Subong yang 500 mo hindi na mag 2 kadlaw. Kay way na kalabot 10 litros. Kaya mo 10 litros subong 700 pesos na. Sige 29 minutos banwa nakaligad sa tag ng alas 4. Magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang 2 ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition, 32 minutos nakaligad sa tag ng alas 4. Sa ato niya mga tagpalamati sa mga pumulo syudad sa Bacolod kag kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental ari ay pamati kamo sa mayo kay ari na sa piyakalinya si Mr. Jigo Malacad, ang Secretary General sa UNDOC. Ibalo naton kung ano ang mga posible nga mangin senaryo buwas sa transport strike nga patigayunon. Daw may ari ni sila lain nga term sa transport strike nga ilang patigayunon daw ang tawag sini kwan ining people protest with people's holiday and untat biyahe. Daw amo ning gintik sa aton rin Mr. Jigo Malacad. Pero ara sa piyakilin niya sa ang Secretary General sang UNDOC. Sir, mayong hapon. Bumbo Daniel, mayong hapon. Bumbo Daniel ni sir. Mga listener. Bumbo Daniel, sir. Bumbo Daniel. Bumbo Daniel. Mayong hapon yun daw. Ano ang posible nga mangin senaryo buwas, sir? Well, upod sa panawagan sang kasimbahanan kagaina, at halos man tarang nga simbahan din na nanawagan nga magpatigayon buwas ang people's holiday bilang protest sa sunod-sunod nga pagsaka sang produktong petrolyo. And upda na lang namon kay nagligad pa man nga Martes halos ang mga transport group namon sa bilog ng Pilipinas halos naguntat na kay pertinagid man niya hindi pa niya nga untat biyahe nga among declaration kundi naguntat gid niya kay hindi na magwanta ang bilis ang crudo dapat mo ang 84.79 ang gasolina first time na naalin sa bata ko amo pa lang ko ni kabati nga nagmahal ang crudo sa gasolina but din ang issue di subong ang ginapauli sang driver naton hawot-hawot nagikayo kag ti halos mga balaklon. Ang iban gani nga mga diesel nagpasaka niya da almost 25% pasaka sa plitihan. Okay. Ang iban nga mga private entity nagpasaka na sang ila produkto ti ang gobyerno wala man gani assurance sa ining price bala dapat at wala anay sang pasaka presyo kay mabudlayon na ta magpanubo kung mahal na ang noodles kag ang tinapa. That's why siling ko gina-encourage nato ng pumuyo nga kung pwede ma-opdan. Layo man lang kaniya. Sakit man nagaling kitiksan kati anong kauno namon niya sa duwa kadlaw siling ko parehas man dana kami hindi man kami nakapangita kati mauntat biyahe pero inaya ginalan naton sa malapad nga pumuloyo nga kung magmadinalagon may rollback sa Martes tanan mata na makabenepisyo hasta ang private gani makabenepisyo pa na nga amo na sila boss ang number 1 nga malabugay gid sa untat biyahe pero ang kalibawa tana kita ya matanom kita man maani kita maluto, ang importante makakaon tatanan. Okay. Pero sa subong daw ang nangin kausa na ang pagsaka sa presyo sang gatong. Pero ang ini ba ang una-una gini nga kausa sa inyong pagpatigaw sa transport strikes nga bulan sang Marso, amo to ang anong itawag siya modernization? Well, isa na siya. So, ang modernization program, national na iya, kaya ginakabig ta ng illegal, no? Tag unconstitutional. Bangod nga illegal ang pagbihon, wala nagbase sa konstitusyon, wala ginpagi sa House of Legislative, sa House of Representative kag House of Senate. Ang nagka-problema lang, kaya gindefer na sang Republic Act 11494, ginpirmahan man na ni Speaker Cayetano, ginpirmahan ni Senate President Soto, ginpirmahan pag ni Presidente nga i-hold anay ang parte sa modernization program kaya ara kita nag-atubang sang pandemic in ang iban nga area naton sa Pilipinas nagyan sang audit. How much more pag isubo nga may gira sa gwa halos wala daw nagmiserable ang pangabuo sa Pilipino but tintingnaw yan lang tayo kay sa bilog na Pilipinas gatikal man ang mayor di sa Bacolod nga siya ang most outstanding I think business city sa Pilipinas. Oo, siya yung nag-recommend niya mo pilot area ang Bacolod
nga i-modernize ng jet. That's why nagulog mo ng memorandum LTFRB nga tanan kami hasta na lang sa April 1. Subong naratol sila kay pagkadtong eleksyon, maapektuhan ang leadership ni Mayor, maapektuhan ang iyang mga konsihal. That's why nalagyan man itong isa ganing congressman, sumailo man sa piyak. Hindi ang mga konsihal na subong pangbuli naman lang obra. Kasi nga naman, time na nga makabalos-balos man ta kung kisa sa politika, pero ba't din balik ito sa basic nga issue, kaya bisan magbinulos-bulos pa na ng mayor, kag congressman, konsihal, ang issue di ang pumuluyo subong napiktuan sa sining 1160 nga nagsaka from January to February, March 8 mayara kita sang 592, and March 15 nagsaka sang almost mga 315 ang saka. Okay. Sir, balikan naton ang parte sa activity buwas. Ang iban nga transport group nag-ugyo na gidman nga mag-intra kay initially sa nagligad to daw ang undok lang niya ang magpatigayon sa transport strike kaya ang iban daw hindi mag-intra. Okay. Anong unify na kami to Daniel sang Luides, si Ma'am Taraman, si to Albert sang Stone. Halos himuos naman sila kaya ang ilang mga membro ganin nagjukay naman biyahe. Pisado kita tanan. So nag-unify kami sang Luides. Ente nakapapresko na halos tapos na galing mga tarpaulin na panagtag na namon kagina sila ni to Albert sang Stone, ang kay Ma'am Bit sang Tibakda. Ang sa amon di sa Undok, halos na preparar na tanan plansado na gid ang mga rally center. So wala na niya atrasan. No, nga man lang ni pangabay nga kabay nga magmadinalago lang to Daniel kay kung magmadinalago ni tanan ta diya makabenepisyo gid man. Hindi man lang ni si Digo, si Ma'am Bit kay si to Albert ang maka benepisyo sinitanan kita. Okay, pero buwas padayon nga magabiyahe ang taxi, ano ang imong reaksyon sini? I think nagpagawa na statement si to TB Makainan ang sa taxi nga upod sila kay subong bala inang ipokrito na gito magambal nga wala ta makabatyag sang saka sang gasolina kag krudo mo. So kung magbiyahe siya buwas, ang matabo sila to Daniel daw plebisito bala. Kung sino mo kita nga nagabiyahe, pabor na siya nga magsaka ang bilis ang produktong petrolyo and labugay siya sa kinas protesta. Pero kung mag-upod siya, that's why tanan ta di makabenepisyo kay to Daniel. Amo gani man kay man kausa di sang tanan. Hindi man gani siguro kausa lang sang driver kundi kausa man sang bilog nga pumuluyo kaya ang bilog man nga katawan ang apektado sa sining hindi makatarungan nga pagsaka sa presyo sa nga gatong sir. That's why ang ako yan number 1 na pasalamatan ko. Number 1 gid si Bishop. Hindi mo na mapapagawa statement nga mag-upod sa among nga protesta kung hindi siya legitimate. And second, ang tanan nga kaparian ang mga pare sa Romano Katoliko. And ang isa pa gid ang agipayan nga mga kaparian nag-meeting gid na suportaron ang ining people's protest. Si Sir Christine Chuwabala nag-represent sa NBCCI. Ang tanan nga mga BPOs na meeting namon. At least tanan, no? Dasa mga dagko din nga mga operator nga may tagot 80 ka unit, nag-committer na. So, ang dason sinaguro nga pumangkot to dahil paano yung isa kadako nga bus company. So, hindi kami kambal in biyak sa ila, no? Kay wala man tada connection. Amo na gina-encourage naman ng aton ng mga workers kay workers na yung panawag sa ila mo, mga union member na hindi ka mo magkuhan hindi ka mo mag-dare nga magbiyahe kasi sigurado ang pasahero nga kuhaon nyo from northbound terminal kag southbound terminal naghalin na di sa city. So kung wala ka mo pasahero, pag wala sa inyo bus, ang krudo na nga konsumohon yung mga almost 40 to 60 liters, bayran yung ginaya sa kumpanya. Kaya mo na yung negosyo sang isa kadako nga big bus company mo, wala na yung negosyo pasahero. Ang pasahero para na yung ipanildo sa empleyado, ang importante diya magmahal man nga magdubli pag idinbilis ang krudo kay negosyo niya nila wa kagid may pasero kag wala bayran mo lang niya ka makakwarta kada tuig hindi ka tingalaan nga nagdeklarar sila nga hindi sila magupod sa people's protest. Mo gani pero wala kabuyasang pag hingyo sila or nakatigayon nga maka hinunanon abi upod sa management sang Valyacar. Well, din invite na to, no? Galing kay Tig-Agid sila, no? Labi na gid ang spokesperson pero Tig-Agid Jawa, patigayunan gid naton, even ang maninoy niya nag-imbitar gid sa ilang, kung pwede may representative la, naka-attend ganing NBCCI, naka-attend ganing mga BPOs, mga simbahan, akadim, o sila yung transport industry na gid.
transport sector. Gali kati hindi niya ila interes ang ginaway tamo. Interes niya sang driver kag sang mga konduktor kag gagmay nga operator. That's why akihad kayo no. Dawa mo to sila kung bakit ang term ko no plebiscito. Ang paborya sa pasaka krudo as is ang hindi yati protest Aha. So bali ang bago lang nimo na mention may BPO nga nag-intraman sa panawagan ninyo nga or sa inyo nga ginpatigayon nga meeting. Ano ang mangin participation sa mga BPOs kay may arap man sila kung galingon nga mga salakyan siguro para sa pagtransport sila nga mga workers? Actually, kwan sila. Kaya kundi may dako pag sila nga isyo mo in Mayo gina matutukan man sang Bombo Radio abi. May dako man sila nga isyo kay may order na ang DITC sa ila, amo niya DOTR ila DITC na back to work na sila, hindi na sila home ano na gani work from home. Work from home. So pabalik ko na sila. So silang nila makoperat kami sa inyo kay anytime subong ang bulan mangayo man sila bulig nga kalampagon ang Malacañang nga isigi na lang nila trabaho para sila balay kay para wala sila danger sa COVID, wala sila gasto sa pitian. Kiti amo man agapon ang trabaho to makungko ka man gapon kag ma-entertain sang kliyente galing kiti wala ka lang supervisor. Amo lang andar ko nga mga call center naga-istorya na sa amo ng ilang mga leader nga ang isyu nga ginaway nyo legitimate na. That's why kami ma-report na lang kami subong nga gabi. Dito na kami matulog sa may tulugan sila kung sila kumpanya, hindi na sila buwas mag-dare pa nga magpauli. Di lang support no, and kung ano daw maatag nila buwas, maatag man sila mga medic, nag-provide sila mga medic, dasan ma-provide man sila daw assistance, hindi ko lang mabalaan kung financial o kung pagkaon. Di lang bulik, iti sentimental man sila gani kay hindi man sila mabuhay kung wala kami mo. Amo man ang amon, hindi man kami mabuhay kung wala man pasahero. Both side nag-insindihan ay dialogue. And one thing na nagustuhan naton kay ang negosyante naton sa Bacolod nakabatyag sang amo man nga kapigadoon. That's why isa nga atong tingog amo na siya nga people's protest ang panawagan sa simbahan. Nagkataon lang din nga naigo man kami mountain na kami biyahe. Okay. Ang sa MBCCI anong ilang nga mangin participation? Well, ang last na statement ni Sarah Christine Samon nga i-encourage niya tanan-tanan ng establishmento komersyal o na ang mga mall nga dagko nga maklose na lang kay sayang man nga mapandar kada aircon, kuryente, suga, masildo ka pa sa imo workers nga wala man sang bumalakal nga makadto kay wala salakyan. So daw nami balas lang pagpa-insindiya sa amon during Unity Forum na sila nga issue man na ninyo. Kami apekado man kay kani ga construct man mga building ang konsumo gani namon sa amon niya mga backhoe kag bulldozer kag crane basta ko kaya kay 50 liters na mo kung nagbibing kami da naglidad 48 ang diesel subong 84 almost 50% din ang ginsaka so grabe man ang lugi kanamihan ko sa statement sa Chinese community ang BCCI that's why na encourage man kami nga sige imbis nga 5 days imuunta na lang 2 days importante naga-unify kita tanan kung may magtuhawgid man buwas iskirol na siya kag labugay. Okay. So pero gina-expectar nga posible may ara gid gyapon magabiyahe buwas tagpila ka bilog siguro sa dalanon kay sa base sa eksperyensya kada transport strike do may ara gid gyapon nagabiyahe. So amo na ang terms ng pulis respetuhon sila. Ang amon man that term respetuhon man kami bilang majority. So ang matabo sina boss kinahanglan respetuhan ay lang. Ang nami man ni katilapad ang Bacolod para di hindi man bala insulto sa amon na to Daniel inang tipunara kada sa rally center da kagid mapagi kag magtikal-tikal abi pwede ka man lang nakapangitan-ita dalan nga makakadto ka to sa lodging house makakadto ka to sa sinihan makakadto ka sa ibang nga lugar nga adra kagid di maagi sa rally center. So at least bala I think may freedom of choice man ta. Kung anti-rally ka mo, ginarespeto man na mo. Pero respetuhan nyo man kami. Kung lantaw nyo nga masabutay ka mo, i-dare nyo kami dahil. Pero kung gusto nyo nga taway, industrial case, ngita ka mo to alagyan, kasamo sa mga lagyan sa Bacolod. Hindi na ka mo mag-agad sa mga major route nga ginagyan nga may arada rally center para tawhay ang aton nga rally. Kasi maging productive, nga wala siyang violente nga matabo. And ang ginandom taman lang 100% mapaabot natin sa national government ng aton ni Bubono to Daniel. May rally gilgil ka mga patigayon buwas sa din ang inyong rally center.
Ang number one naton nga rally center dito sa Talisay may ara na. May ara da sa dalong sang flyover sa Bata. May backup na siya sa Robinson. Da sa tupad ninyo, may ara pa gid sa Taytay sa Rolling Hills. Das may ara na sa Ramos. Tabok na kadayon dito naman ka sa may Lopez sa may McDo, may backup na siyang rally center sa may 7-Eleven sa home site. Tabok na dayon sa Magsungay, sa may flyover man to wala sa may Magsaysay. May backup man na siya sa airport. Then makadto na ta sa mga highly urbanized relocation site like Handumanan, may ato na to sa Pilisa, sa Bangga Puri. Pero damo na alternative nga dalan, kabalogi ko na nga may alagyan sila. Okay. So, pero wala sang may mga pariyo ba na to sang una, may mga paglambat abi sa mga mag-aagi? Well, that's why amo na gina-encourage ginanamo ng among grupo nga mag-connect sa mga kapulisan. And ang namin ginatani may standby gid lang mga patrol car para makita bala ang police visibility and ma-prevent ang kisa commotion man namo. Kisa butong na ang mga driver kapoy na dason imo pag di nabi labugayon kailain man naguro to Daniel. Kung kisa daw hindi mo man mapunggan ang emotion mo blang daw ginagarit-garit kagin. Yes, may ara ginanya even si Jesus Christ bala ang iya disipulo nagtraidor no. Even sa aton sa KBP as KBP hindi taman na ma-unify tanan nga magpamimbro sa KBP. Kag kabalo gani ko mga mayor gani kon partido subong dason eleksyon na gilinaway man. So amo man siyang driver hindi naton maisa nga aton utok. Ang importante lang ang kadalagan tanan kita ya magabenepisyo. Okay, oo. Sige. So sa Buwas daw may mga area sa Talisay nga may mga rally center. Bali kun sa nagligad abi bisan ang mga bus ng series kung mag-agi daw ginapunggan daw may mga friction nga nagkakatabo. Ano ayan ang posible Buwas nga senaryo? Well, ako ya upod sa pangamuyo no ginapangabay ko gid niya kung pwede kung wala na gid man lang sila da pasahero hindi na lang bala magwa. Pero kung nisisipigid kag may ara daga standby kinalanon ni Dulong, inaistoryahan nyo lang natin ng mga kay hindi man tanan bala to Daniel amon mo inang may iba ning mga sektor mo hindi man ipibakda lang hindi lang stone hindi lang undo may mga iba ning sektor to, hindi ta na kontrolado bala amo na siling ko basi bala may mga iskirol kag maglabugay bala mga hampak da mga bato kag isa mo na ipasibango di hampakon kada karon sa mga tumba-tumba da kaluluoy man kami amo niya nga tatlo sang panagang na karon ang akon bala ya pananawan ilang kung daw malikawan, likaw na lang sa amo na nga promotion kay kami gina-educate man na namon mga driver kag may assurance na isaya basta ara sa rally center wala ginamay natabo ang amon ginakulbaan gagi ka mo da karon sa mga kampo gagi ka mo da sa mga wala tao taytay kung wala kami daya karon kag mampakan ka mo da bato o kung mabuyan ka mo da kung ano da ang matubang sini to Daniel kami gin man ni Mambet kag nito Albert ang mga tubang sini ayop mabuligan kami sa mga kaparian ta insindi may last patakaron ng mga misa ipabot pa na nila nga kung pwede stay at home na lang kaya nangabay naman kami almost 20 days nga kung pwede makasupot-supot bugas kag noodles para may tigahon sila buwas nga hindi man sila magutman Okay. So bali subong 100% preparado na ang inyong grupo kag ready for deployment na by tomorrow morning. Yes, kaya nga mong plano to Daniel para hindi lagid lang maulan. Inang 3 o'clock pa lang mauntat na kami biyahe no para at least malipay mga kaparian na may isa kita isa ka tingog. So pag abot na alas 5, butanaga naman na yang ang iban mga nikasog pagid kabalo na gid na sila nga pero to Daniel kung kinanglanon niya nga dalon sa ospital inyo pamilya, pabalaan nyo lang kami. Kung kinanglanon nga may ilubong pabalaan nyo lang kami. Kay may mga cellphone number kami kada station mo sa radyo. Pabalaan nyo lang kay kami na mag-guide. And kung may ara daw emergency agad, may medic kami nga standby. May nag-commit ng mga rescue group sa kada rally center. Tawagin nyo lang kami ara kami na service nga makuha sa inyo.
ang amon di pangabay lang inang tawayon tani bala inang namin namiyon tagid para sa natabo sa September 9 and 10 nga kanami ilang bala sang resulta 100% gin support man to gani ni Mayor Bing gin support man to sa iban nga mga grupo tani amo man ang ginapaabot namon buwas nga magsuportar ang tanan nga politiko time na nila wala nga pagpakita sa ilang support sa pamuluyo aton bala ni issue so kung hindi sila buwas matalupangdan do ginatago nila kay gina-isolate ang ilang kalugaring to Daniel. Amo gani, oo. So basta ang importante ang mga essentials nga magabiyahe waya problema. Wala mga tubig na yati. Kaya hindi man na tubig, mga pagkaon na karon. Kalaway man natin yung mga ambulance na harangon na. Kagang one thing ha, ang reporter balaya, frontliner na, ang mga broadcaster, hindi nila pwede prevent kay amo ng tingog natin sa balita. Kag mamonitor natin ang sitwasyon from San Carlos to hinubaan at least mabalaan natin oras-oras kung bala din may mga hitabo para mamonitor natin kag kung anong development nga balita sa nasyonal at least makaplano kami dayon makatipon na ay salamat ginamed ng Republic Act 84 ang 8479 ng oil regulation law may rollback na din nga 1269 at least immediate release na sa aton ng mga ayuda nga ginapangayo kundi at least makaplano tanasi kung magmadilalagon man lang ang aton rally na hindi ta napagunta to alas 12 sa Martes nga maulat pataliwat magabi to Daniel. Mo gani man no kung successful na kina palabot nato na mensahe. Anyway sir, salamat gid sa imong oras ang katapusan nabi sa imong mensahe. Ano to Daniel, pangabaylan tanaw sa mga pumulo kabalog ko nga tayo kamoy agawa no kay dako niya nga radio station. From Inubaan to San Carlos kapangabay kami upod kay Bishop, sa mga kaparian sa Glipay, kay Sir Crispin, kay Mambit, kay to Albert, kay Congressman na Piptico. Gayo gid kami no nang kung pwede skiatom lang ay birahan nyo lang kami sa Facebook agwan taon na namon ang importante nga magbandilago ng aton nga protesta boss Bumo Daniel salamat gid sa inyo sa broadcast industry sa newspaper sa mga kaupo naton da sa Facebook kasama nga mga reporter salamat gid sa information dissemination nga napaabot Lord sa kabay nga maoplan kita buwas nga magdilagon kag wala lang sa mga violent nga tabo madamon nga salamat kay may hapon. Nabatel mga kabayan si Mr. Diego Malacad ang Secretary General sa Undok kag subong Deputy Secretary sa Bagong Alyansa Makabayan. Ini may kantanan sa isa ka untat biyahe nga pati gayon buwas nga adlaw. Magasugod las 3 sa kagahon kag magatapos na idi banwa sa sa Martes sa hapon. Pero basi di magana kuno malabutan na hapon basi udto pa lang matapos na sa Martes. Kung makita man niya nga successful ang ilagin patigayon nga untat biyahe. 6 minutos na nabilin kabagadangan kita sa tag ng alas 5. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Balikan natin this time ang dugang pang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Sa pila ka mga police reports kag pagkatapos ini may report makita nga pagkakwaon gikan sa kay Bumbo Lianizil Minardo live sa downtown area sa siyudad sa Bacolod. May lang gani kay daw kadasig mala naguntat ang ulan nagbubo siya petigadamol kag naguntat malang sa gilayon. Siling ni Mr. Jerry lang sa aton nga comment section parte ni sa panghambal ni Mr. Jigo Malacad siling ni sino ni okay ni Jerry Azero Jr. Siya pabay anyo lang hindi nyo na pag i-approach para wala gamo natural kung may gamo sa inyo ipasibangon kay kamo ang author. Di gani. Sige lang. Away gimana, hindi gimana may siling nga maginamugid ba nano na nga. Gini nga kausa man isang tanan, no? Although nga ti kasami lagi naman i-transport ang kapituan directly sa sining mga pagsaka sa nga presyo sa gatong. Pero kung pagi man lang abi sa transport strike, untat biyahe, basi makamulalong man lang ang national government kag makatabang-tabang man kay sa subong mga kabayanan nga pagsaka sa nga presyo sa gatong asud-asud nga pagsaka hindi lang sinintimos, hindi lang tag pisos-pisos, tag sobra na 10 ka pesos ang
saka sang presyo sang gatong, wala gid kita subong sa may nabatian nga reaksyon or anuman nga mga concern sa national government nga nagsiling abi oil companies ayo abi sang national government ayo abi sang presidente bilang presidente sang pungsod Pilipinas mapatunga ko anay abi pwede nga i-win-win solusyon talang 50-50 lang abi anay no imbis nga magpasaka sang amo ni nga bili amo nakataason basi pwede ta man mapanubo-nubuan imbis nga 10 pesos imo tabi 8 lang anay be. Nga hindi man kamo malugi, hindi man malugi man ang transport sector, kag hindi man mabugatan ang mga pumuluyo. Wala gid kita si may nabatian subong. Pero kung ipaagi ini sa transport strike, kag basi pa malang makabatyag bala ang ato national government, no? Sa sining do hindi makatarungan nga pag saka sa presyo sang gatong. 4 minutos na nabilin, kabagadangan kita stag na nga 5, this time balikan natin report sa patrol. Bumbo Gracelyn Lubaton, please come in. Bamodan, isa ka mangungumapatay sa banwasang Ili Magalona, especially bamodan dito sa barangay Kanlusong, mabukid na nga area dito gid sa Trinity, no? Kag ining biktima, ang giningaranan kay Roger Libre. Roger Libre, kag-aras sa legal nga edad, naga-istar sa Sitio Tayap, Barangay Patag, Panwasang Ili Magalona. So, sa aton sininga pagpakigangot sa hepe sang Ili Magalona PNP Bangbadan, kagina wala pa ni siya nakita, no? Ining biktima kay ang area malayo-layo ni siya Bangbadan sa iya sininga puluyan, no? Trinity, Sitio Tayap, ni siya nag-istar. No? Ang iya sining na anhan bala nga lugar, no? Na sapwan unsa diin sa sapwan mamudan dito sa Trinity na yon. So ang aton sining mga kapulisan mamudan ang wala nagkadto sa area kay tungod nga ginalikawan nga masulit bala ang natabo sa banwasang Bidalbagan, no? Kay kuno naman ta may natabo dito nga ambush, no? Sa mabukid naman bala nga area mamudan sa nagapadulot ang mga kapulisan. So amo ning ginhimo sang mga kapulisan sa Ili Magalona instead nga magkadto sa area sang Trinity Barangay Kanlusong, no, patigayon sa sang coordination sang mga kasundaluhan, no, counterpart nila nga mga amigo mo dito sa malapit sa area kag amo man sa mga barangay officials. So ining si Roger Libre Bomodan, no, close ni sa mga kapulisan mo, no? Kag iban pa dira nga kilala sa amo nga barangay. Pero ini siya mangunguma ang iya nga obra Momodan. So ginatumod pa kung ano ang mga pilasya sa iya nga lawas kag ang suspect Momodan unidentified pa sa karon. So proseso sa iya nga pamilya Momodan ang iya sining nga bangkay. So in fact iya nga pamilya amo na nagkuha sa iya dito sa Trinity, Momodan. So, malayo-layo nga 20 kilometers. So, according man kay Police Captain Eric Dronila, ang hepe sang Ili Magalona, Momodan. So, Babadan, pamatian no, ang Chief of Police sang Ili Magalona. Form ginagawa mo na si Danny Boy Libre. Utod din sa biktima. Nag-report dito nga may natabo daw sa area sang Trinity, Barangay Kanlusong. Ang victim na-identify niya si Roger Libre. Si Roger Libre ni residente niya sang Tayap, Barangay Patag. Barangay Patag Silay. So, sa subong nag-conduct follow-up pa investigation ng investigador natin to. Hindi man ta basta-basta lang hindi makakandak ocular investigation to sa area. Kay kabalo naman ta kung ano na daang Barangay Kanlusong, kag ang Trinity, 40 pagini daw kalayo sa babaw pa rin. Okay, bukid siya, sir. Kag isa pa ang threat natin man sa babaw. Basi masulit ba lang natabo sana. So ginalikawan natin. Okay. So, ano ni sir ang biktima? Patay gini? Sa subong pag ito makahambal nga, mapatay. Actually, initial lahat ng report is only shooting incident lang.
Ang utod jud bini amon yang nag-report dito sa substation nga ginpatay ko no. Ginpatay nga utod. So ongoing ang coordination naton sa counterparts naton pati sa barangay. Army counterpart sige mga kamitaw ganay pati ang mga barangay official to sa Kanlusong gabulig pangita kung diin gid bala ni ang lawas ang tiruan. Para makaobra na ta report kung ano mga posible na kaso man bala nga reklamo ang pagatubangon sa mga perpetrator ni. Subong ongoing pa ma'am ato actually investigador naton ato pa sa area pero direct nga part sa sa kung sa diin niya guys parang biktima dito tayo nagadto para makapata impormasyon sa pamilya niya pag so ongoing paghapon ang pagpangita sa mga barangay official sa biktima naton sa babaw. Oo. Ano ni sir ang background sa victim, sir? According sa istorya natin, daw siya ng gapangumama lang ni. May mga grupo-grupo man daw dira sa tayap nga mga policeman ka mga kafgroup. Oo. Wala pa gid identity ka mo sa suspect or mahambalting nga posible nga iya ang suspect ni dira man lang sa ila. Posible man nga related man siguro sa pagpanguma niya kay nakalambot ni siya panguma to sa Trinity nga taga-tayap ni siya mga 5 kilometers pa niyang doong kalayuan siguro more or less. Aerial distance sa tayap pagkadto sa natabuan pero kung lakton mo gini porti gini kalayo may mga suba ka pa nga delikado ma'am sa part naton mag-conduct sa base. Inalikaw naton nga ang natabo sa binalagan. Yes ma'am. Mamadan. So aton klarohon mamadan nga sinilanggid nga hapon na confirm nga ang biktima nga ang nguma nga patay na gid. So mamadan ang motibo sini regarding sa property ukon away sa duta. So siguro kabalo man na sila kung sinong suspitsado kung magsiling away sa duta. Mamadan gaginahulat pa ang statement sa pamilya kay subong masako sila sa plastar sang ila sini nga himata babadan. Sige. Sa babadan ni sa pagid ka reporting naman sa syudad sang Bacolod, spesyalmente sa barangay Mansilingan sa ginayon sa phase 2 East Home 6 babadan sa 14 anyos nga lalaki ang natirohan sang isa ka security guard nga mismo nagabantay dira sa subdivision Mamodan, Ito lang paghingalanan ang ining sulterito, Mamodan, kaya para masa iyang seguridad, So, ining security guard ang nakadetain subong sa PCPO, kung sa Bacolod City Police Station 7, Mamodan, kay ang natabo sini, ining biktima, may ukuupod na siya nga lalaki man, hindi man maglayo ang ila sining edad, based sa information nga hatag sa security guard nakita ining biktima babodan tagangupod nga nagapangawat may dalabi nga mga scrap pero babodan ang tungod sa mga kapulisan wala man may na-recover bala sa mga biktima nga may nakawat ni sila so ang hambal diri ni Police Captain Elmer Bonilla ang biktima bamodan ang naman sa stable condition apang napilatan ini siya sa iban or sa mga iban nga parte o kung lain-lain nga parte sang iya nga lawas so ang security guard bamodan pag sakaan ni siya sang kaso nga 7610 kag kung makitaan pagid bala sang ebidensya sa iya lang gamit nga armas mga pasasaan siya sang kaso nga Comelec Ganban o kung pagid iban pagid pamudan nga kaso so pamudan aton nga pamatian ang pahayag sang hepe sa Police Station 7 si Police Captain Elmer Bonilla. Bumbugros sining aga lamang may reported nga shooting incident natabo diri sa area sang Mansilingan sa Escom 6 kung sa diin involving ni siya sang duwa ka minor kag isa ka gwardiya sang nasambit naton nga subdivision na sa initial nga pag-imbestiga sa aton WSPD
nakita nga ining minor de edad no as alleged sang gwardiya nga nagapangkuha kuno sa mga sorted scrap dira sa ginobrang subdivision. Oo. So ginsaway kaya sini ang mga kabataan galing lang sang ning nakuha niya gindron niya ni armas kag incidentally naglupok kuno daway man sa tani kuno hungod nga tiro matagaling kay siguro naka-trigger finger in ning gwardiya kag pagkasan niya gani pagkasan niya base sa armas ngayon nga naglupok nila yung bumugray. So naigo niyang bata no sa mga pilit sa likod. So gindala ning bata sa may regional hospital para sa iyang kuan ini pagpabulong. So kining gwardiya nagsurrender man ni sa atong pulisan, nagsubong man ang iyang issue da 12 gauge shotgun na bumubrace no so subong atot ka na kalipin sa custodial facility sa police station number 7. So ang bata ni sir taga diin gini siya. Baliti ning hindi tani mahambala bumubrace no ang kuan ang address ng bata siguro rin lang sa area sang tudog sa Bacolod lang. Oo. Ang security guard sir, ano ni may kaso ni siya nga pag-atubangon? Depende po no kay gina-check naton kung agian ni lang armas nga ginada issue sa iya may mga papilis ni siya. So kung kumpleto lang man siya sa papilis ang pagatubangon niya nga kaso, hindi na siya sang kumulugyan ban. So, mapayin na niya natin sang kuhan ni attempted or frustrated homicide. Nagsubong man in relation sa RA 7610 na bumubrace. Okay. So, sir, kamusta man subong ang bata? So, para subong ang bata, no, okay naman to siya sa ospital kag kabay pa nga paano makarecover siya. Oo, pagkatiro o pagkaigo sa iya sir may ginadala na sila nga kawat nila. Gin-check ni sa aton investigador way man tukno na recover ang mga alleged nga mga straps. So pabalikan to nato gani kung di na to kung naragid man sa area bala so kung may wala gid man bala sa nakuha ang mga scrap. Pero aside sa security guard, no, kita sa mga bata na nagpangawat, may naka-witness man, sir, nga nangawat kini sila. Daw gwardiya lang to bala nakakita. So, palwa pa na naman bumugrace. Nag-take confined din man nga may kinawatan. Daw hindi ba naguro siguro rason nga tiruhon din naton. Oo, man. Siya mo gina. Kung way manabi sa mga kamalamalan ginihimo, hindi magima tabo ang kaangay sila Guro Bumbo Grace? Yes po, Bodan. So may gakalarma no atong mga kauturan, especially kung may makita bala nga pagpangawat no Bumbo Grace. Grabe sa sila nga subdivision do kadamo sa mga nagakatabo nga mga pagpangawat na. Yes, Bodan, last year do kadamo sa mga reports no sa Barangay Masilingan sa Amugid nga subdivision. Ang kaso sang pagpangawat subong nagbalik naman. O atong di nga kamustahon no ang dira nga area kung ang pagbantay bala grabe gid bala Bodan. So aring security guard so Bodan mayo lang kay wala gid na igo no sa bala sa mga major parts no sang lawas nga hindi man gid patal ang pilas sa bata. So, pamadan na mo ng mga report na nagikan sa patrol. Ini si Bombo Grace din na baton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Grace Lynn Lubaton. Report gikan sa patrol. Nagadulong sa inyo sa oras 10 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 5. This time mga kabayanan, kuha naman natin ang report ni Bombo Liani Zil Minardo. May si travel advisory dito mga kabayanan ini sa may San Carlos City.
no, bangod sang isa ka pamboat nga nagalugdang dito sa may Sipaway Island, no? Ay kuha na to nabi ang dugang report sini ni Bumbol yan ni Zil Minardo. Ini si travel advisory dito mga kabiyanan sa area sa San Carlos. Bangod sa sining paglain man sang panahon daw ka gulpyada lang abi naglain ng panahon kag lagko ang balod sa kadagatan, no, kag amuning ginatunaan sang pag capsize sa pila ka mga magagmay lang abi nga mga pamboat, mga sakayang pandagat. This time sa kalinya Bumbol yan ni Zil Minardo. Please come in. Bombodan, yes, mayong hapon. Sa Bombodan, ginabawalan subong ini ang mga pasahero nga sakay sang bangka kaga pump boat nga mag-travels dira kon mag-travel across sa Sipaway Island, no? Specimente diri sa may San Carlos City, Bombodan, bangod sa recent, no, nga natabo due to sa pagka-capsize ni ukon sang pagtaob sa nga bangka sa may coastal area ayon sa Zone 1, Barangay 6 sa Bombodan, no, kung sa diin pulo sini ang nga pasahero ang dala, pero ang pulo sini nga pasahero, no, nga dala sang bangka sini Bombodan is safely rescued naman sa subong. So ang advice ng sinisang San Carlos City na wala sini sila ginapasugtan anay subong nga mag travel dra across Sipaway Island while ini ang lakat balasang nga balod o na panahon subong Bombodan, no, kung sa diin ang tanan nga operator sa mga magagmay nga passenger sea vessels, no, must take a proper precaution gid Bombodan. So kag ang crew sinisang sa DRMO, Poseidon Rescue kaga patrol boat, no, Task Force Bantay Dakat kag ang Philippine Coast Guard ara na sa monitoring alert status, no, as enjoined by sang mayor dra sa San Carlos City nga si Mayor Rene Gustilo. So subong nga Bombodan ang panahon nato, no, do amon ginambal natin nga Fire Prevention Month nako na bulan na sang Marso, dapat summertime na ini. No, subong nga Bombodan do nagainulan padri sa may downtown area is maka-experience kita ga panalithi pagid subong medyo magalum-galumo ng aton nga panahon, no, although nga may hangin pero Bombodan ang huyop pala do medyo mapaang sa gihapon do hindi man sila nga mabugnaw. So subong ang mga transportasyon o kanang lakat sili sang traffic ko, no, isa ka okay man Bombodan unlike sang ligad, no, nga Domingo nga ako nakagapon is do medyo magutok amo ni oras subong yan do ka tawhay lang Bombodan ka taga sige inulan. So may mga kauturan kita ngayari man di subong biska nagaulan nagalakat-lakat nagyapon sa may plaza. So bali Bumuyani. Yes, bali Bombodan. ang mo location ra subong sa may police station 1. Yes, ari ko subong sa may police station 1 nagpa silong-silong kita diri Bombodan, no, kay ga panalitigid. So hindi natin mapaktan pagkadugay-dugay ga bundak naman ang ulan magulpi hinay kag dugay-dugay matudo naman Bombodan. Subali pertigi man ang galom siguro sa kalangitan kisa background makita ko sa imo subong. Do nagaputi lang ang kalangitan kay usually kung mag-amuning oras makita mo pa ng asul nga langit mo. Yes, correct da Bombodan. So duga puti nga may halo nga daw ka gray bala, no. So medyo magalumon. Subong ang mga kauturan nato na sige man sige hapon ari di sa may public plaza ang iba no naga-walking pero imbis kang inulan nagapungko kay ti natabunan man sang puno Bombodan, no. Kahinay lang man ang ulan so do hindi gid sila tanto ya mabasa. Pero ang aton panumdom Bombodan sa aton nga mga kauturan hindi gid sila magsulay-sulay kay ti ini bala paang kung aga kag kung pagkahapon magulpi bundak ang ulak. So ang posibilidad sini Bombodan, no, nga matabo is trangkasuhon. So kung trangkasuhon ka karon magpa check up kada, no, laban-laban sa COVID cases naman Bombodan kay sipunon ka lang gamay nga sipon ubo hilanat so matupa na sa COVID. So dapat maghalong gid ang kada isa sa aton, no, kag hindi gid magsulay-sulay subong sa mga aton nga bangod sinang mga magpa-check up ga ka COVID kadayon nagtanom ko sa damo nga libhon sa balay. Damo to dahon sa libhon maglain naman siya dayon mo ka kuan sa dahon sa libhon kag imo nga lahubon kag kuan sang duga kag bubusi mo 50 ya kadula man ang hilanat pero
amo ning ginatawag naton yung mga organic remedies o kung mga herbal bombodano. So amo na dapat kung magtrangkaso sa una damduman ko na bombodan ng bukbukan sang pundakdakan ka sa ngalibon. Mo sila nga ulo bombodan butangan sang langgaw kag asin para maayo. Uy, grabe, may langgaw makapaligo. kagasin bagay. Tingin butangan lang din sang patis para ka daw pinaksiugwa niya. Laban-laban bombodano. Pero ay bombodan niya langgaw lang na kagasin no kagalibon para bombodan. Langgaw lang asin. Pero Oo, kung basta langgaw. na-discoveryan nila nga may patis pagin para ka daw kumplito. Butangan lang daw Ricardo. Ricardo na lang tayo kag isda. Tiyaw na pinaksiw na gid. So, bomodan, subong no, medyo mabasa. Sini ang aton nga dalonon, madanlog. So, ang mga kauturan naton nga nagamotorsiklo, kag nagadala sa ilang mga tricycle, kag iniman ang mga public and private vehicles, so dapat hinahinay gid sa pagpadalagan, bomodan. Kasi subong medyo Pinsan ko na balik ka cover sa rally ni Lini Robredo kay sa likod to may naka-pink to. Ay, correct, bomodan. So, ay, hindi lang bomodan sa may kamera na naton, pero nakaano na siya, maroon siya. Maroon na siya. Tuntung ang kamera niya ay. Masalaan pa na karoon ang kamera niya. may ginatibuong kandidato kinaglain ang kulor niya, maroon gali na. Kompleto sila, may naka-maroon, may naka-pink, may naka-green man din bomodan. So, nag-ano sila, pasilong sila bomodan, kaya wala sila mga payong kagkalo, so kay panalithi pag ito subong hapon. Why man nagbaha sang pagbubo sang gulpiada labi nagbubo ang ulan? Wala man bomodan kay wala man ginaglas sa pila ka oras no bag-ulan man sinagtudo kay naggulpi lang man hinay ini ang ulan subong. Yes, am na subong bomodan ang nagagwa din kung makita naton yung mga kauturan naton hindi gid syado kadamo pero ang nagabiyahe ang mga jeep subong so medyo madamo-damo pa. Tibas bomodan ready ta na aton nga self-sini sa may mga obra dira o kung may mga nakadtuan kiti do may transport strike buwas no 21 to 22 sini babodan. Basi may gusto mag-arkila kabayo, arkilahan ko tong kabayo basi kinalanon yung maglakat sa opisina na. Babodan di kami naka-afford to pila ang inuras inadlaw. Inuras galing. Sige, ang kabayo ko doon, hindi man pag-i-check point na doon, hindi man pagpunggan ko kay Iway, magagamit gasolina mo. Babodan, ang walking kag jogging, nami gina siya nga exercise, no? Pero kung mag-kilometro na niya babodan, lipong na niyang guwan niya kung wala kasakyan buwas. So, ang mahimo sini, kung hindi man tamak importante, pawain lang anay sa puluyan. Correct it. Babodan na may mga obra sa niya. May ara naman gintigana ng mga salakyan. Ang probinsya, ganun may mga salakyan naman ito gintigana para sa pag-transport sa mga pasahero. Ikaw siguro wala ka naman kilala sa salakyan siguro Bumbulyani. Oo, Bobodan, matulog lang ko guro sa friend ko nga mas malapit dira sa Librahan. Para nga magka-report. No? Kag alas 3 pa nga daan na buwas mag-umpisa na ang untat biyahe kung wala ka sang kung may duty kaya kagahon hindi maka abot sa mo kalantuan kung hindi mo pagdagon-dagonon kuan madagon-dagon kay kung ara man lang sa tagya 5 ka kilometro do okay pa man guro pero kung tagya 20 kilometros na do ka layo na gid guro na. Correct Bobodan. So, ang mga nagamaraton lang niya Bobodan, tag 20 ka kilometers na daw kaya ni guro nila. Pero may mga edad-edad, sakit na niya sa tuhod Bobodan. Amo gani man, basta may edad-edad na. Sige na, 2 days lang man So, pag after sila, balik naman na siguro sa normal nga biyahe Bobodan. Sige. Yes, sa Bobodan, live kita diri sa Bong sa Police Station 1. Ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat kid Bombolyani Zil Minardo. Direkta nga nag-report dito sa may Police Station number 1. Sitwasyon sa downtown area, nag-inulan. Hindi magid baskog ang ulan, no? Nag-pulo panalithi. Pero nagpakabayo na lang pila naton ka mga kultura nagpasilong anay kay taliti lang to di pero kung mabasa ang limpuluhan mo basit lang kasuhon da may mga tao nga basta gani matalitian lang hilanat dayon ambot ikaw Bumbo Stephen agamo ka man sina maulanan gahilanat man huuman ako yabi suli. No? Basta gani nga nag-ulan daw, gusto ko pag yan mabasa sa ulan kag why ko pamunlaw
Basta na yan. Mamala na niya mamala. Way man epekto daw, way man naghilanat. Siguro sa kwala na sa inang ano ganiman, base sa kwala na sa kondisyon na naguro sa lawas, no? Pero kasamigid, basta nag-ulan, kag nabasa, mamunlaw, kay parang hindi pagtangkasuhon, or kung kapin pagid nagatulot talithi, kag mabasa blang alimpuluhan, nagahilanat. Libo ganing ulo naton kung ano ang iyang koneksyon abi sa mabasa ka sa ulan, kag mabasa ka sa gripo. Nga hilan naton kaya kung mabasa ka sa ulan, no? Anong araw sa ulan man. Pero ang mas mayo gid maghalong lang kita, no? Hindi magpabasa-basa sa ulan na. Kay budlay kon trangkasuhon, kay kon trangkasuhon kag mapa-check up kita, hinali bala nga ang guwa na karon nag-positive kita sa COVID. Tido mahuyan pa sinakaron ang gobyerno nga amo na nga nabakunahan na first dose, second dose, third dose, kurang dose, dos, tanan na lang na dose, ara na. Tapos, naglain na pamatsyag pagpa-check up, gin-swab test, nagpositive pa. O nano na nila, makauluyan na yan karon sa kampanya, karon sa gobyerno nga, no, tanan na nga bako nga dosage ang bakuna, ara na. Para nga likaw sa, para likaw sa embarrassment. nga ma-embarrass. Nga amo na nga bakunado na, nag-COVID pa. Hindi na lang magpasayang-sayang nga maulanan. Kaya hinali ito ni trangkaso, bla. Kung trangkasuhon man gani, kaya hindi man siling masyado kalala, mapayo-ayo na lang, pamubo na lang sang duga kalibhon para mag-ayo, kaya hinali karon magpa-check up ka mo, mapositive. Pana karon, daw kuruya, pana karon nga, amo na nga tanan nga dosage, ara na sa vaccine, nagpositibo pag iliwat. Abo ganito banwa sa nagligad do nakadlaw kuya sa payag sang WHO, World Health Organization, nga nagpayag nga ginakakulbaan nila nga basi magsaka naman liwat ang kaso sang COVID-19. 5 araw-araw na naya WHO. Nano na naya inyo yung statement man. Amo na nga halos tanan nga pumuluyo sa bilog nga kalibutan. Naubos na nabakunahan. Kagalos sang tanan nga mga kapungsuran magkalapurdoy na sang gasto sang pagbakal sang bakuna. Igo katapusan, masaka naman liwat ang kaso, ba araw-araw na ginaya. Hindi man kami WHO pagpahugas ang kangay sina, or hindi man kami pagpakadlawas ang kangay sina nga mga statement. No? Nga basi kuno ginakabalakan, nga basi magsaka liwat ang kaso sang COVID-19. Diriya balik sa aton diri sa lokal, mas mayo nga ikuha na lang anay lalungan tang aton nga lawas inom gid sang vitamin C, kag kaon sang sustansyado nga pagkaon, magkaon sang madamo nga gulay, madamo nga mga utan, prutas, para nga makuan kita magbakod ang aton nga immune system, kay kauluyan na ginaya nga lain pamatya kita ron pa-check up ta nagpositibo pag kita sa COVID-19. Okay? Hindi ba naka-booster na kamuda? Naka-first dose, second dose, kaya naka-booster? Di way na kulba. Hindi na kita pag i-terrorize ang sining COVID-19. Although nga sa subong gulpya dalang nagainit, tama kainit, tama kapang, tapos gaulan gulpya mo gini ang ginalain sa nga pamatyagan nato dayon mo. Basta magtuman kainit tapos sinali lang magtupa ang ulan kag mabasa kita. 25 minutos na kaligid sa tagna nga alas 5 magabalik kita mga kabayan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na iya mo lang ni Paradyo Bombo. Pabalik mga kabiran sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Apang ginakulabos kita banwasang nga oras diri sa ito ng pagpangalagad. Ubdanay kita karon sa palatuntunan Bombo Harana kang iban pa pero mag-cover kita live sa Vice Presidential candidate o Vice Presidential debate. Patagay nun karon sa gabi. Wala na kita sa nagakigong oras diri sa ito na pagpangalagad. Updanay kita karon. Upusin nyo Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1!